Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Gikan sa News Center sa Aksyon Radio. Aksyon Radio. Yari ang mga nagapangunang balita sa syudad sa Bacolod kag probensya sa Negros Occidental. Mga balita lokal, nasyonal, sa Aksyon Balitang Bayan. Numero 1, Aksyon Balitang Bayan. Numero 1, two-time kapisanan ng mga broadcasters, Golden Dove nominee for Best Provincial Newscast. Aksyon Balitang Bayan. Numero 1. Aksyon Balitang Bayan. Numero 1. Kagkaroon ang inyo news team. Sa ato nagapanguna ng mga Pangulong dinalan sa mga balita lokal, masobra 400,000 pesos nga balor sa shabu na recover sa bypass operation sa Bacolod kagabi. Kapulisan nagpandam sang mabugat ng trapiko sa Bacolod sa pag-abot sang bakuna. Sa balita nasyonal, masobra 400,000 ka AstraZeneca vaccine nag-abot na sa Pilipinas kagabi. Senator Villanueva nag-apelar sa klaro nga guidelines sa no vaccine, no work policy. Maayong aga Bacolod, maayong aga binugabahin sang Western Visayas. Karon nga adlaw Biyernes, Marso 5, 2021. Ang inyong news team, Aksyon Dorel Cabal. Kag-Aksyon Boy Duran, ang mga balita lokal pagkatapos lamang sila. Good morning na! Action Doors, morning. Yes, Action Boy, good morning, happy Friday. And sa aton mga ka-action, happy Ay, Friday. uniform nga muna, nadula na gidya. Wala, pag siya na kayo ang botones, pag Action nagmala. Boy. Bailam lang ako yung uniform. Wala ka pa nagmala, wala mala. Wala ka pa nagmala. Kala, insang wala nagmala. Nakatayog, ho. Good morning to kay Rodolyn Alvarez Bayabado, Marie Antoinette Piliado, Maing Agaman, kag kay Donna Navarte Macario, good morning. Sa kay Athea Kim Eriman, Bia Jonathan, greet lang kuno si Tantan kag Scarlett, gaupod pamati gid. Salamat gid Bia Jonathan. Kay Kelly Jelly, happy Friday kuno, waiting for my first dose of vaccine, COVID-19 vaccine. Ay, kung sa subong, arang sa subong. So, gahulan na sa nga injeksyonan. in a minute na lang kuno Action Boy. Oh, wow. good, Very good gin Action Boy. Kay at least makuha na ni Miss Kelly Jelly ang protection. Kag immunity. Stay safe, good na sa kay Kelly Jelly kasi pamilya man sa Rifuela, Dialagdon, Nagor, Apil, kag Torreno sa Barangay Pandanon, DSB, kag kay Bayboy Villasor, of course, ang CMO Sectoral. Good morning. Asis Mahinay, Angela Liarte Gayon Dato,
Watching live from Bangga Totong, Barangay Felisa. Happy birthday kano kay Aksyon Fred. Yes, happy birthday, Aksyon Fred Salanga. Yes, Sumugad daw. Karon kantahan ta siya on air. Gani man. Para do ka bongga gid siya ngaton. Iyagid bala ni Moira bala nga birthday. Ma-practice. Karon medyo do hindi namin ako niya voice subong pero practicean ko gina. Sige. Erwin Gonzalez. Kamo ginabla. Happy birthday. Pabudlay ah. Di mo. Erwin Gonzalez dira sa Maaw. Joval Trinidad. Pagsaka ko di kay now, ni ko na gaginutok lang ko ano. Gaginutok ang mga. Ti kadamo tao although may social distancing, ma'am kadamo lagi limos blaw ni ko. Gani man. Birthday gali ni Aksyon Fred tingala ko nga daw kalain sang aura pagsaka mo. Pagsaka ko nung may bagido ka pinarek-parek lang mga tao sa guwa daw. Gapi na tong patong lang cake. Gapi paragli sa aking kuwan sa aking pamahaw karon hasta na panyaga. Yes. Ang ilad nga panyapon kag pamahaw liwat boss saga. Ang ilad nga kuwan na ilang pinakamirduma da si Jumarig. Grabe sa mayurduma ba. Siya ginanagamando to minay. Sa ilo ang kwentong, sa ilo tong lamisa spiak nga nya kay butangan na sang litson yang sa piyak lamisa butangin di sang kuno kay drink buffet. Super early gid siya gani. Feeling ko guys Jo maritaman curly do wagi ka paligo mo. Paligo. Kalay. Vela Morales Cuello Aliasa. Good morning man. Dira sa kay Noel Amar. Nag-send si Sir Noel Amar 50 stars. Action boy, thank you so much. Thank you again, amigo Noel. Kag si Miss Kelly Jelly, gali kayo na, nag-send ba siya 50 stars. Ay, Salamat. okay. Mga maalwan, mga thank stars. You. Supton ta na siya. Supton ta na siya. Mahimot na kuan ng star for all season. Stand by na sa mga balita lokal. Aksyon Radio Philippine Standard Time, lasay 7 sa detalye na sa aton mga balita lokal. Na-recover ang masobra 400,000 pesos nga balor sa ginasuspetsuhan Shabu sa bypass operations ang Philippine Drug Enforcement Agency Special Enforcement Team dira sa may Dalan Rizal, Barangay 26, Siyudad sa Bacolod kagabi. Nadakpan ang subject ng bypass operation kilala kay Giancarlo Natavio, 26 anyos, sang Barangay 28, Siyudad sa Bacolod. Sunod kay PDEA Set Team Leader Agent Bamboo, naglawig sang 2 ka semana ang ilang monitoring kay Natavio, ginakabig bilang high-value individual. Dakop man ang 2 ka kaupdanan ni Natavio nga sanday George Garces, 36 anyos, sa Barangay Tangub, kag Benjamin Rosales, 36 anyos sa Barangay Estefania, tanan diri sa siyudad sa Bacolod. Nakuha sa bypass operation ang kapin 60 gramos ng illegal nga droga nga nagabalor sa masobra 400,000 pesos, marked money, cellphone kag kahita. Yan na karon sa kustodiya sa PDEA Set ang manadakpan para sa nakaigo nga disposisyon. Nagpaandam sa publiko ang Bacolod City Police Office kon BCPO sa mabugat nga trapiko kag pila ka rerouting sa syudad sang Bacolod bagod sang hugot nga seguridad nga ipatuman sang kapulisan sa pag-abot sang bakuna kontra COVID-19 diri sa syudad. Suro kay BCPO spokesperson Police Lieutenant Maria Liberty Indiape, responsibilidad sa kapulisan nga mapabili ng matawhay nga pagbiyahe sang bakuna halin sa airport padulong sa cold storage facility tubtob sa mga vaccination centers. Dugang pa ni Indiape ang kooperasyon sang publiko ang yabi agod mga epektibo ang ginapreparar nga security plan sang kapulisan. Nagahingyo man si Indiape sa mga motorista nga tagan sang ligwa sa dalanon ang convoy bangod nga kinahanglan man nga madasig madala sa pasilidad ang bakuna. Nag-aapilar naman si Bureau of Jail Management and Penology Assistant Regional Director for Administration, Senior Superintendent Gilbert Peremne sa mga LGUs, ilabi na sa mga syudad ka probinsya sang Negros Occidental, nga ilakip sa listahan sa mga pabakunahan ang mga persons deprived of liberty kag mga jail personnel. Sunod kay Peremne, halos isa na katuig halin sa nag-umpisa ang laging lockdown ng mga jail facilities bagod sa pamahog sa COVID-19 apang tubtub karon wala pa ginapanugutan ang mga pamilya sa PDL nga makabisita. Nabatyagan man ni Peremne ang handom sa mga PDL nga makita ang ilang mga himata
Apang wala pa sang mando gikan sa BJMP National Headquarters kung saan no panugutan ang pagbisita sa mga PDL. Mga BGMP na respective place. Our local governments counterparts sa aton mga BGMP na respective places in Region 6 na. Please prioritize also our PDL as a part of the vulnerable sector in our society in our vaccinations program. Ang kabahin sa pahayag ni Jail Superintendent Gilbert Tirane. Ginlabo tubtob mapatay sang kaingod nga balay ang isa ka manguma sa Sitio Bugalo, Barangay Santol, Banwas ang Binalbagan nagligad nga adlaw. Ang napatay ang ginkilala kay Gilbert Panoy, 42 anyos, samtang suspect ang ginkilala naman kay Oliver Alifonso, 38 anyos, tanan lunsay nagapuyo sa amuman nga lugar. Sa investigasyon sang Binalbagan PNP, lunsay hubog sanday Panoy kag Alifonso sang nagbaisay sa diin, naglabot sa punto nga ginlabo sang suspect ang biktima gamit ang talibong rason sang kamatayon sini. Gilayo nagpalagyo ang suspect sa wala may baluan nga direksyon, samtang ginausisa pa ang madalom nga rason sang krimen. Ginkonfirmar ni Karapatan Negros Chairperson Clarissa Dagatan nga luwas na sa katalagman kag paraon karon nga nabulong sa ospital si NUPL Panay Secretary General Attorney Angelo Carlo Gilian matapos ginbuno kagabi sa syudad kung sa naligid kagabi sa syudad sang Iloilo. Sa pagpagigangot ni Dagatan sa pamilya ni Gilian, naibaluan ni siya ang ginbuno kag may igo sa ulo ka baga gamit ang screwdriver. Dugang pa ni Dagatan, nakabaton sa pamahog kag nalista man sa red tagging si Gilian antes na tabo ang pagbuno sang duha kawala makilala nga mga suspetsado nga nakapalagyo sakay sa motorsiklo. Gipahayag man ni Dagatan nga si Gilian, abogado ini sa mga miyembro sang NFSW nga biktima sa Sagay 9 massacre. Si Gilian man ang nagatindog bilang abogado sa pila pa ka mga political prisoners agin pang aresto bangod sa crackdown sa tilikdan nga Oktubre tuig 2019. Bangod sa away tungod gid lang sa gintapas nga kahoy, ginbuno kag napatay ang isa ka persona sa Puro 14, Barangay Kawilan, Barangay Asya, Banwas sang Hinubaan sang Miyerkules sang aga. Ang biktima ginkilala kay Marcelino Lagoras, 69 anyos, samtang suspect ang ginkilala naman kay Rodolfo Alingasa, 56 anyos, tanan nagapuyo sa amuman nga lugar. Nagwa sa investigasyon sa Hinubaan PNP nga sanday Lagoras kag Alingasa ang may inaway bangod sa gintapas nga kahoy nga talisay nga ginapanag-iyahan ni Alingasa. Ginpadangat na sa barangay ang mga problema apang nakibot na gid lamang ang biktima nga samtang nagabukas ang iya gate, tinali na lang ini nga gindalagan sang suspect kag ginbuno tubtob nga mapatay. Nadakpan ang suspect lakip ng pag-recover sang kutsilyo nga gingamit sa pagpatay sa biktima. May mga persons of interest na ang Calatrava PNP sa pagpatay kay Police Staff Sergeant John Daniel Gutera sa itong Sabado sang gabi. Suno sa kay Police Major Robert Indiape, ang hepe sa Calatrava PNP, duha ka persona karon ang ila ginatutukan nga may kapasidad sa pagpatay kay Gutera apang nagpamalibad panghingadlan bangod padayon ang ila investigasyon. Duha pa ni Indiape, saksi na lang ang kulang agud mapabakod ang ebidensya kag mapasaka nila sang kaso. Sa gihapon trabaho kay illegal nga droga ang anggulo nga ginatan-aw sang rason sa pagpatay sa biktima. Palayag pa sang hepe, pagtimalos ang nagtulod sa mga suspetsado nga patyon si Gutera matapos maghambal nga himuon ini kun makagwa sa presuhan. Liwat nga nagpangabay si Indiape sa pumuluyo nga magbulig hatag sa impormasyon agud matagan sang hustisya ang kamatayon sa pulis. Aksyon Radio Philippines Standard Time, alas 6:14. Bakit kailangang Masobra 400,000 ka AstraZeneca vaccine nag-abot na sa Pilipinas. Sanda Senator Villanueva nagapilar sang pagklaro o kung klaro nga guidelines sa no vaccine, no work policy. Ang detalye sa mga balita nasyonal sa pagbalik sang Aksyon, Balitang Bayan numero 1. Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba vaccination? Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna,
ay may iwasan natin ang sintomas ng impeksyon at posibleng maiwasan din ang malalang impeksyon at matigilan ang pagkalat nito. Gayunpaman, gaya ng iba pang mga bakunang ginagamit sa nagdaang dekada, ang abilidad nitong protektahan ang ating komunidad ay tataas lamang kung hindi bababa sa 70% ng ating populasyon ay bakunado. Halimbawa, kung ang iyong barangay ay mayroong 100,000 katao, hindi dapat bumaba sa 70,000 ang dapat mabakunahan upang matiyak na proteksyon ang buong komunidad. Kaya ating tandaan, ang pagbabakuna ay hindi lamang para sa iyo o sa iyong pamilya. Ito ay para din sa iyong barangay, lungsod at probinsya. Tara, sa Vida Vaccination! Aling mga bakuna ang gagamitin sa Pilipinas? Sa ngayon, may limitadong supply ng bakuna sa buong mundo. Sa katunayan, halos 80% ng stock sa buong mundo ay nabili na ng mga mayayamang bansa. Dahil dito, walang iisang kumpanya ang maaaring mag-supply ng 110 million na bakuna sa Pilipinas, kaya naman nakikipag-usap ang ating gobyerno sa 7 manufacturers. Sinisiguro natin na ang mga bakuna na to ay makakatanggap ng Emergency Use Authorization at kung may EUA sila, doon lamang sila bibilhin at gagamitin ng ating gobyerno para sa ating vaccination program. Nagbibigay ang EUA ng assurance o katiyakan na ang bakuna ay dumaan. Yes, good morning na dira sa kay Elmer Abanil Gumban, sa kay Remia Garcia, Rona Rida Trava, ginatamyaw niya lang si Mr. and Mrs. Elvis and Dora Patigas sang Barangay Sumag, Bacolod City. No? Good morning dira sa inyo sa kay Mr. and Mrs. Patigas. Kaya sa Pangasinan nagli sila ni Asis mahina yo. Sa kay Michael Sayo, watching live, greet niya lang si mama niya Mila Sayo kag nanay Lucena Gimercy. Maayo lang nga pag-monitor. Michelle Guro. Ha? Michelle Sayo. Si Michelle Sayo gani. Oh, Michael? Michael. Oo, gani. Christine Menyes Villalobos, good morning man. John Robert Saldo, sa tanan ni Rangamurcia kag Bacolod, more power. Ihada ko Carol Montoya, good morning man dira sa Quezon City. Sige, Action Doors. Yes, good morning man kay Liklik Salvan, kay Veronica Echauz, good morning ma'am. No, Sir Noel Amar, thank you gid sa pag-share. Kay Dennis, nagapamangkot siya nga wala ang manok nga pink. Sige lang pala Dennis, nagpahuway. Kay Balin Talidong, good morning man, dra sa may Muntinlupa. Sagwa o sulod naman yung pamangkot. Sagwa, syempre. Kaya Ephraim Aruz, good morning man sir. Kaya Raymar Beranyo Lingoste, good morning. Marilo Kahili, good morning dra sa may Barangay 1A Manapla. Kaya Christ, Carrie Paul, Javier Tanatan, good morning. Shout out lang sa taga Tinubagan. Muna. Hi sa sister Tinubagan Pampo. sa Enrique. Okay. Zygold Hardware, Godspeed. Celestino Enoraga, good morning. Kaya Noel Amar, Sir Noel, happy birthday. Gali ko lang kay Aksyon Fred. Yes. Joseph Pacifico, good morning. Watching live from Pusoy, Kapihan, San Enrique. Rosalinda Buenafe, Lete Cerveza, kag Jonald Garcia. Rochelle Matandak, good morning man. Miso Malumena, mayong aga. Jason Alegria, good morning. Greetings to Barangay Palaka, Norte, Pulupandan. Kay Gawad Arnel Kapanarihan. And Igala family, thank you. Kay Ma'am Vanessa Mayo, good morning. Yes, Ma'am Van. Actually, since Monday pa, pero subong pa yung wala na ako ginasipon. Ano pa yung halata nga doon ginasipon ko. Pero sa Monday ginasipon ako, di ba, Action Boy? But it's okay. I can still handle it. Yes. Yeah. Hope you get feel better. Yes. Love from Minnesota. JR Pelagio, good morning, Mandra, sa may Singkang Airport. Elboy Hisona, good morning. From Tintin Hisona sa Barangay
Linawon. Sige, Action Boy, go. Good morning man sa kay Mary Joy Camero, kay amigo naton Phil Alonsagay, kay Ma'am Eleanor Fukuda dira sa Tokyo, Japan, kay Maria Luisa Melos, no? Kay Luing, good morning dira sa imo. RR Tuparan Montua Rehinio. Good morning mga abyan ko nga hindi mabayluhan. Sa piyak sa mapagtilaw kamo akon sa landigan kag kalingawan. May mga pagtilaw sa ginaagyan. Yes, okay lang, tilawi lang. Pero hindi lang mag-umot da, no? Gani man. So love you lang. Kay Ma'am Lily King dira sa London. Good morning man. Baby Yubi Camfrelan Mana watching from Coronadal City sa Cotabato, no? South Cotabato. Mga na Action Boy, mga Ilonggo, kag Ilongga man. Kay Alagad Kevin Henry, good morning ma'am. Good morning man kuno sa kay Ma'am Medalia Valenzuela Relado kag kay boss niya Armando Relado. Yes. Francine Natalie Bautista. Sige. Si Ana. Sakto na. Good morning, An Bautista. Good morning. Kay KJ ko Aros, ara man siya. Ano naman? Bautista. Terry Simpronyong, good morning ma'am. Kay Mary Ann Arteda, good morning from Barangay Punta Taytay, Bacolod City. Greet ko lang si Nanay Apad, sang Purok Seawall, Barangay Punta Taytay. Yes. Kag Action Boy, ginagreet ko man sang happy birthday, Ged, subong nga adlaw. Si Lola ko Donyang, dara sa may Gimaras. So, isla sang Gimaras. Kablok Action Boy damo, kami dara relatives, kidya. So, happy birthday, Lola Donyang, dara sa may Gimaras. See you soon. Dati talang tani, no? Dalata ka paho kung makapag-Gimaras ko. Mango Festival, no? Paho Festival, festival ganun lang. Basta Mangga Festival, Manggahan, Manggahan Festival. Yes. Dapat talang tani, no? Sige lang nato kung makakadto ka to sa Gimaras, dala mo si Lola mo mangga. Hindi ko na pwede kasulod kung may mangga kang laing nga variety. Oy ba? Pero kung makalaga ko to, mo dalan ta ka mangga. Bisan isa lang bla ka bilog. At least may dala kasi mo. At least lain niya nga mangga, hindi ang Gimaras. Lain gidyang Gimaras nga mangga, gidyang mong, di ba? Ako dalaan mo gle. Ikaw. Ano man man si Lola mo. Dalaan ta ka. Tapos siya, dalaan ko inasal. Sige. Sige. Standby na kita ha sa mga balita national. Do not just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining nga Facebook page pagiya sa Aksyon Radio. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod #1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sa Nielsen nga kakuha sa commanding radio station share para sa fourth quarter sa tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. Balitang Bayan, numero 1. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:23, detalye na sa mga balita nasyonal. Wala pa sang petsa kung saan ang rollout para sa 487,200 ka doses ng bakuna sang AstraZeneca nga nag-abot kagabi diri sa Pilipinas. Sunod kay Cabinet Secretary Carlo Nograles, ginahulat pa ang rekomendasyon sang National Immunization Technical Advisory Group kung saan nga sektor gamiton ang AstraZeneca vaccines. Duwa pa ni Nograles, ilagin konsulta ang nitag bangod ang Sinovac ginrekomendar lamang sa 18 tubtub 59 anyos kag may mga doktor kag nurses nga nag-edad na 60 anyos pasaka. Ginatumo ni Nograles ang 600,000 ka doses ng Sinovac vaccine nga gindonar sang Chinese government sa Pilipinas nga nag-abot sa Pebrero 28. Ginasaligan sa ikatatlo nga semana sa bulan sang Marso, maabot ang ginbakal nga 1 milyon ka doses ang Sinovac vaccines. Sino kay Vaccine Czar Carlito Galvez Jr., ang ikaduhang nga batch sang bakuna mag-aabot sa pungsod sa tunga-tunga sang Marso 21 tubtob 30. Dugang pa ni Galvez, ginaprobahan na sa Health Technology Assessment Council ang pagbakal sa Sinovac vaccines. Palayag pa ni Galvez, nagpirma naman sila nga duha ni Health Secretary Francisco Duque III sang purchase order para sa 1 milyon ka doses sang bakuna. Ginpahayag ng Vaccine Czar Carlito Galvez Jr. nga mag-aabot na sa bulan sang Abril ang bakuna sang Pfizer sa idalo minis sang COVAX facility.
Sunod kay Galvez, ginpasiguro sang World Health Organization sa kay Presidente Rodrigo Duterte nga ang bakuna gikan sa Pfizer ang ihatag sa Pilipinas. Dunga pa ni Galvez, nagpadala sang sulat ang WHO nga nagapasiguro nga makaabot sa Pilipinas ang bakuna kung ang pungsod nagpirma na sang indemnification agreement. Ginpahayag ni National Task Force Against COVID-19 Chief Implementer kag Vaccine Czar Carlito Galvez Jr. nga hindi dapat pagtaguon bilang souvenir ang vial sang bakuna. Suno kay Galvez, gintuyo niya kung tanay nga taguon ang vial bilang remembrance, apang ginpanugyan hindi dapat paghimuon. Dugang pa ni Galvez, gina-account ang vials kag ginawasak agud mapasiguro nga hindi ma-recycle. Ini ang ginatawag sa DOH nga reverse logistics agud masiguro nga na-dispose ang maayo ang mga vials. Ginaapilar naman ni Senator Joel Villanueva sa Department of Labor and Employment nga mag-issue sang klaro nga guidelines angot sa no vaccine, no work policy agud masiguro ang kinamatarong sang mga workers. Sa statement, nagpaandam si Villanueva angot sa diskriminasyon nga ginatawag sa mga workers nga magpamalibad nga hindi magpabakuna batok sa COVID-19. Suno kay Villanueva, sa baylo nga puwersahon kag pahugon, dapat ang employers amo ang magpabalik sa kumpiyansa sa mga empleyado bilang pagpaninguha sa kayuhan sang kompanya. Kag sa katapusan nga balita national, ginmando sa Department of Energy o DOE sa mga power generation companies nga pasiguro ang masaligan kag estable nga electric power supply sa tion sa COVID-19 vaccine rollout sa gobyerno. Ini ang ginmando ni Energy Secretary Alfonso Cusi sa mga power generation firms, government-owned and controlled corporations kag private sector operated o owned generation facilities sa advisory nga napetsahan Marso 2, 2021. Ini nga direktiba ang dugang sa unang nga mando sa DOE sa mga power distribution utilities nga gin-issue sa Pebrero 16, 2021. Sa karon nagatinguha ang DOE nga makapangita sa iban pa nga pamaagi agud mapasiguro nga uninterrupted supply sang electricity services tubtob matapos ang vaccine rollout sa unang nga quarter sang 2021. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:27. Kag sa ato naman mga ka-aksyon, D3 Bio ang pinakabag-o, garantisado kag epektibo nga pangontra sa kagaw nga nagahalit sa tao. Ang power Good morning, anay kay Belen Salao, dira kay John Rose Roll Gab sa Inigaran, kag kay Glyza Avlas, kag kay Ragnarok Mungon, dira pangapiso mo. Happy birthday, Luwat! Aksyon Fred Salanga, kabay pa, ang mo birthday, mabusog mo kami. Aba. Happy birthday, Action Fred! Salanga Subong Adlaw. Ang icon of Radio Negros Occidental. Icon of Radio Negros Occidental sang KBP. Yes. Congratulations and happy birthday. Yes, perfect. Yes. Sige. Karoon mo lang sa kantahan. Karanta na siya kantahan. Okay. Standby na kita mga ka-aksyon sa Aksyon Report, second portion. Upod kay Aksyon Fred Salanga. Balikay naman kita sa Aksyon Balita Morning Edition. Upod yapon sa Indian News Team. Aksyon Dorel Cabal. Kag-Aksyon Boy Duran. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo,
Isyo. Serbisyo Publiko.